pananawan, magbakod aton nga tulan, kag syempre layo kita sa ginatawag nga mga bleeding problems. Kay nga kung mapilasan ka, hindi siya madugo, hindi madugay, dasig siya mag-ayo. Kung nagakonsumo ka sa mga pagkaon nga bugana sa ginatawag naton nga fat soluble vitamins, no, nagaagi ini sa aton nga baba pakadto sa aton tiyan, pakadto sa aton small intestine. Kagang abilidad sang fat soluble vitamins and minerals nga mag-dissolve is naganami pagid ang ilang nga absorption kung naga D3 bio ka. Meaning ang adlaw-adlaw mo nga investment sa D3 bio is bayad na bayad until the last drop nga ara sa soft gel sang D3 bio. Kampiyon, paano bala ginahimo ni D3 bio? D3 bio, being a good kind of fat, will move your minerals, your vitamins, lalo na fat soluble vitamins into your cell, no? Kaya ang ginatawag na fats also plays a role as a carrier, ang bagay ni Dr. Mil, as a messenger, no? This benefits all the body. Ginadulong sang D3 bio ang imo vitamin A, D, and K, and mga minerals like magnesium, zinc, and phosphorus sa imo selula where it's needed. That's why hindi lang sa tangkaso ubo, sipon, kagilanat, ikaw ginaamligan ni D3 bio, pati sa imo metabolismo, pati sa imo digestion, pati ang pag-usa sang kasakto klase nga tambok sa imo lawas, ara ang D3 bio para sa imo. D3 bio with Visio. Ako si Ana, before problema ako gidang akon irregular nga regla, galabot kita 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 bio ba okay gidang resulta subong normal na gid. D3 bio. Ang D3 bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuman nagid ka malipaton, gitry namon patumaron sa D3 bio. Ilang kabulan nagbalik normal ang pamisaron ni lula. Bangod ina sa D3 bio. D3 bio. Ang D3 bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. Ikaw bala may ginapatyag sa imong lawas? Ikaw bala may balatian? Hindi na magkabala ka pa. May libre nga konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina. Gani kadto na kag magpa-check up. Kompleto pa kag barato ang presyo sang mga produkto. Ang klinika ang taghimo sang DTX 500, may DC, D3 Bio, Klinika Deo Fresh, Extend Food Supplement for Men, Klinika Phytofiber, kag iban pa. Kung kalidad ng produkto ang napangita mo, magklinika na. Kay sa klinika, sigurado mag-aayo ka. Para sa libre nga konsultasyon, magbisita lang sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center malapit sa inyong lugar. Sa Iloilo City, yara lang sa E. Lopez Street, malapit sa Robinson's Haro, sa tupad sang St. Robert's International College. Sa Pasig City, yara lang sa Salvacion Street, corner Ipane Street, Barangay Poblacion Ilawod, Pasig City. Sa mga dugang benepisyo na mahatag sa pag-inom sang D3 Bio, adlaw-adlaw, Dr. Mel? Mayo nga balita sa mga weak sang immune system, may mga autoimmune diseases, no? Regardless kung ano ka strong or kahina ang imo nga immune system, kung adlaw-adlaw ka pala inom sang D3 Bio, kampiyon ka tama. Kaya nga man, mismo ang D3 Bio na ang mapatay sang mga kagaw, ma-virus man kag mabakterya, bangod sang medium chain triglycerides nga ara sa D3 Bio, it will turn to monoglycerides, nga which is potent nga natural antibacterial, antiviral agent. So especially ning monolaurin nga ara sa D3 Bio, adlaw-adlaw nga inom mo, especially every 8 hours, kaya niya amat-amaton patay ang tanan niya mga virus, bakterya nga nagatago, nagatiner sa imo lawas. So ibagid man, Sir Boy, labi subong, uso naman ang dinggi sa virus. Kung adlaw-adlaw ka gainom, malayo ka matapikan sang gitawag dinggi virus, Sir Boy. Para maintindihan nyo sang lubos, ang inyo lawas, Ukraine. Ang mga kagaw nga sulong sa lawas nyo, tangki sang Russia. Ang imo immune system, soldado sang Ukraine. Kung wala D3 Bio, pudpod ang Ukraine, gipadalaan sila 6,000 ka tangke, boy. Ang mga tangke sang Russia, puro wasak. Sobra 6,000, wasak. Nga, hindi, ang immune system, dito lang sila sa kwan, sa punta. Ang army sang Russia, ang ginagamit nila, Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile, lupok tanan. Amo di ginahimo kung ginom ka D3 Bio, Sir Boy. Ang immune system, pamuyong lang. Kalma lang. Ang D3 Bio ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, Sir Boy. That's why sa labot, kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa D3 Bio. Yes, dengue,
dapat mag-D3 Bio. May ara kang ito import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visio. Ang visio nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo nga atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akon tulog. Subong aga kaghapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akay, wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 10. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months, 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation, nagid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, mag-Spore Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson Saro. Ikayong lawas sarungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:35 sa aga. Ang oras, ginadulong sa Tuscalawan sang Klinika DTX 500. Klinika DTX 500, batuan ng hypertension kag diabetes, mag-inom sang Klinika DTX 500. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. On the first day of Kurakot, itong nakuha niya, isang bulletproof na kotse. On the second day of Kurakot, itong nakuha niya, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the third day of Kurakot, itong nakuha niya, 3 beach resorts, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the fourth day of Kurakot, itong nakuha niya, 4 sports cars, 3 beach resorts, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the fifth day of Kurakot, itong nakuha niya, 5 private jets, 4 sports cars, 3 beach resorts, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the sixth day of Kurakot, itong nakuha niya, 6 companies, 5 private jets, 4 sports cars, 3 beach resorts, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the seventh day of Kurakot, itong nakuha niya, 7 bags of gas, 6 companies, 5 private jets, 4 sports cars, 3 beach resorts, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the 8th day of Kurakot, itong nakuha niya, 8 helicopters, 7 bags of gas, 6 companies, 5 private jets, 4 sports cars, 3 beach resorts, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the 9th day of Kurakot, itong nakuha niya, 9 shopping malls, 8 helicopters, 7 bags of gas, 6 companies, 5 private jets, 4 sports cars, 3 beach resorts, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the 10th day of Kurakot, itong nakuha niya, 10 private islands, 9 shopping malls, 8 helicopters, 7 bags of gas, 6 companies, 5 private jets, 4 sports cars, 3 beach resorts, 2 brand new watches at isang bulletproof na kotse. On the 11th day of Kurakot,
kung itong nakuha niya. 11 rebels tayo guys. Shopping mall. Hey, helicopter 7 bags of cash. 6 companies. 5 private jets. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Swerte o kurakot itong nakuha niya. 12 Senate hearings, 11 lawyers dying, 10 private jets, shopping malls, 8 helicopters, 7 bags of cash, 6 companies, 5 private jets, 4 sports cars, 3 beaches on, 2 brand new watches, at isang bulletproof na kotse! K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. TGIF, thanks God it's Friday. Adlaw kita subong sa Biyernes. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sini nga mga kuturan. Dahil ka kaladlawan aga pa no, sa aton sini nga mga ka-K5. Ang tawad nyo bla, imbis ka Christmas season, kag matahom nga mga ambahanon sang Pasko ang aton ginapatukar. Subong ang nagauso na, ang mga ambahanon, mga Christmas song nga ginobra-obrahan sang kanta. Mga 12 days of Christmas, 12 days of kurakot. On the first day of kurakot, itong nakuha ko. Grabe, no? Amo na subong ang uso, mga kabyanan. Because amo na subong ang nagtatak sa paminsaron kag utok sa mga tawo, sang mga pumuluyo, ang nagkakailatabo nga korupsyon sa aton sini nga gobyerno. Prasto bala sa patukar naton sa talikdan nga adlaw man atong 500 pesos nga Noche Buena. Sa aton sini nga mga ka-K5, aga pa kamo nakabati sang Christmas song. On the first day of Christmas, itong nakuha ko, isang jet pa, isang, On the first day of kurakot itong nakuha niya, isang bulletproof na kotse. Okay. On the first day of kurakot, itong nakuha niya, isang bulletproof na kotse. Okay man, ano? Sa aton sini nga mga ka-K5. Good morning, Ma'am Raquel Kubatanga. Nagpamatigid sa aton sini nga pagpangalagan upon si Kumpol kag si Putot Tuanga sang barangay Ingore La Paz. Subong kaagahon. Sa aton sini mga pinalangga ka mga tagpalamatigid na abi-abi tanang inyo sini nga presensya. Welcome na sa pagpangalagad sang Balitang K5 sa umaga. Sa gihapon ko po dinyo ka K5 Ray Espeha Umalay. Isak ka manenaya nga aga para sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati kahapon nagbubo ang ulan diri sa may syudad kag pila ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Ini tungod mga ka-K5 sa apekto sang nagsulod nga bagyo nga ti subong mga kabyanan makabig na ini nga isa ka tropical depression, si Tropical Depression Wilma. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagparamati nga ti ara na sa subong sa bahin sang Eastern Samar. Sa aton sini nga mga ka-K5 nagpadayon ini nga ginamonitor sang DOST Pag-asa, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 ang pag-ulan-ulan nga dala mga kabyanan ni Bagyong Wilma kag posible nga maglabay ining si Bagyong Wilma
dirigid sa sentro gyapon sang Bisaya. Kutang-kuta kita mga kabyanan, bado tatlo gig bagyo ang naglalabay sa aton sa sulod gid lamang sang pila ka mga sinimana nga binalon. No, ti subong ining si bagyong Wilma mga kabyanan, natalana nga landfall sa aton sini nga mga ka-K5 December 5 subong nga adlaw mga kabyanan, December 5, 2025 Biyernes nga adlaw sa aton sini nga mga ka-K5 no, alas sa 8 sang gabi dira sa may bahin sang Samar Leyte mga kabyanan dito sa may southern portion sang northern Samar, sa may eastern Samar, sa may Biliran, Leyte, Masbate, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte, Agosan del Norte, Bohol, kag northern part sang Cebu na naman mga ka-K5. Daton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati kag sa maabot nga December 6 sa aton sini nga mga ka-K5 or December 6 sang alas 8 sang gabi, buwas ini nga adlaw mga kabyanan, Sabado, mag-aamat-amat na ini padulong mga ka-K5 sa Western Visayas, sa southern part sang Western Visayas, diri naman sa Malabay mga kabyanan sa 1st District, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 padulong dito sa may probinsya Antique. So mga alas 8 sang aga, December 7, mabatsyagan na ang pag-ulan-ulan mga kabyanan nga dala ni Tropical Depression Wilma sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati ka-K5 Paul ang aton dira nga satellite image no sa aton sini nga mga ka-K5 sang sining bagyong nga Wilma sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. So amo ni sa subong ang gina-expectar naton nga lakat sang panahon mga kabyanan do diri sa may Western Visayas, partikular na mga ka-K5 diri sa may probinsya kag syudad sang Iloilo. Maulanon nga panahon sa maabot nga Sabado sa aton sini nga mga ka-K5 pero subong mabulubatsagan tanay ini kay kahapon nagbubo na gani ang pag-ulan-ulan diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo mga kabyanan. No? So amo na no ang aton sini nga latest nga weather bulletin update. Hali naman sa may Pag-asa mga ka-K5. Ang ining si Tropical Depression Wilma sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati hindi man gid ni siya tamak baskog kumpara sa mga bagyo to nga naglalabay. O galing sa aton sini nga mga kabyanan ang balantayan malang diri no sa aton sini nga mga ka-K5 ang ulan nga dala sang sining Tropical Depression Wilma. So ang iya sini nga tracking diri gid gyapon sa Visayas no sa aton sini nga mga kabyanan sa Central Visayas. Malabay sa gyapon the same track sa paglabay to ni Bagyong Tino mga kabyanan. The same ang iya sini nga labayan nga track mga ka-K5 based sa ginpagwa nga monitoring sang Pag-asa mga ka-K5. So let's prepare ourselves. Always be alert. Pila na kabagyo ning aton sini nga ginagyan sa sini nga tuig. Aton sini nga mga ka-K5 so halong-halong gid kita mga kabyanan. Halong-halong gid kita sa sini nga mga tiyempo nga maulanon. Gabay pa nga ti pangamuyuan naton nga hindi lang gid. Dala sang mamunog kapag ulan kag pagbaha naman liwat ang ining bagyong Wilma mga ka-K5 pananglitan nga makalandfall na diri sa may Western Visayas. Alas 4:49 oras sa aton sini nga pagpangalagat. Ang lakat sang panahon ang gidadala sa aton mga kabyanan sang Mighty C. Mighty C ang ginpabaskog nga vitamin C. Proteksyonan tang aton sini nga kaugalingon bato sa sining mga malain nga lakat sang panahon. Dapat baskog ang aton sining immune system. May ara kita sang immunity. Mag-inom sang Mighty C. The alkaline-based nga vitamin C. Oras alas 4:49. Umpisahan yung aga sa paghigop sang mainit nga kape. Ang kape nga kampyon, kape nga perminaton gina-endorso sa inyo. Ang kape nga sarangid makadetoxify, makapagwa sang higko sa lawas, kag makapanami, makapaslim, makapagwapa, kag makapagguwapo.
Klinika DTX Coffee Mix mga kabyanan, himo sa ampalaya, di sugared cane, panit sang tubo, kag may chia seeds nga nagapaslim, kag nagapanami sang imo sini nga tiyan. Una nga higop para sa inyo mga ka-K5. Welcome na mga kakabyanan, ginatami ato sa mayong agang ato sa di mga suki ng mga taga-palamati. Inabinig ato sa di mga pinalangga ng mga vendor sa nagkalain-lain ng mga merkado publiko sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Inabinig din sa may barwas ang pototan nga nagpamatigid sa ato sa di nga pagpangalagan. Good morning man kag mayong aga mga kabyanan sa aton sa mga fans club members, mga International Fans Club Chapter 1 and 2, mga taxi patrollers, mobile patrollers nato nga nakatutok na sa aton sa di nga pagpangalagan, mga online viewers and online netizens naton nga nakatutok na sa live streaming program sang K5 News FM Iloilo 88.7. Nakatutok na kag-share na sa aton sining live si Ma'am Nining Lapatig Branya, Ninita Del Prado, good morning, Winifreda Sarmiento, si kay Ma'am Bings PSG, kay Sir Alex Sasabo, Ma'am Bit Idarlilia, nga aga pa nag-init sang tubig kay pangapis ang Klinika DTX Coffee Mix, sa kay Nanay Bet dira sa may Barangay Malusgod, Pututan, Iloilo, sa kay Di Maisip Joel. Sir, good morning. Kapi naman ta sa DTX. Thanks, mamati naman ta sa imo nga mga balita. Oy, salamat Sir Joel ha. Nahidlaw man kita sa imo ha. Sa to sa nga mga K5 Dino Takayon Deloria, good morning. Sa kay Ma'am Ning Ilomba, good morning. Kay Ma'am Helen Pagaypay, mayong aga nagapamatigid sa to sa nga pagpangalagad. Kay amigo ta Oting Guanzon the Great, good morning. Kay Sir Alex Sasabo, kay K5 Ray Malay, thank you Lord for this brand new day. Amen. Salamat ginadayo ta kag nabalikta sa Ginoo ang paghatag sa aton sa panibagong adlaw. And we thank God for waking us every morning sa aton sining mga ka-K5 no, because every gising is a blessing mga ka-K5. And unahon tagid nga pagpasalamatan ng Ginoo no, for giving us another day, another life and another journey to live in. Alas 4:52 mga kabyanan ang oras sa balitang K5 sa umaga. Mga balantayan na kag mga natipon nga mga balita sa aton sa mga Unit 12 reporters sa sulod sang 24 oras nga pagkuha sa mga detalye kag mga balita sa aton sa nga pagpangalagad mga kabyanan diri sa balitang K5 sa umaga. Alas 4:52 mga pangulong dinalan nga ginadulong sa aton Kalawan sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio sa maulanon nga tiyempo, uso ang ilan at ubot rang kaso mag-inom sang Klinika D3 Bio. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Oras mga kabyanan, alas 5:50, alas 4:53 kahapon may nasapuan nga babayi nga nagautaw-utaw sa baybayon. Mga ka-K5 diri sa may syudad sa Iloilo. Ibaloon tani karon ano natabo, no? Nasapuan na lang ini mga kabyanan sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati kag ini isa ka bata nga babayi mga kabyanan o kung dalagita nga babayi sa aton sining mga ka-K5 nga ginreport na nga missing kag pangita sa iya mga girikanan ay sos sang masapuan mga kabyanan nagautaw-utaw na ini sa tungasang baybayon kag sa aton sining nakuha nga impormasyon ng ining biktima ang isa ka PWD. Palaon tani kay makaluluoy mga kabyanan way gid madiparahan sang iya sining pamilya no nga naggalakat ini mga ka-K5 kag kung diin ini nagkadto. So kahapon nasapuan na lang ini nga wala na sang kabuhi. Dalaon tani karon sa report sang News Center with K5 Wayne si Rudo Senyeres. Sa dugang nga mga balita mga kabyanan, 3 sa 4 ka mga nadakpan nga ginkasa nga joint drug bypass operation sang Dumangas Municipal Police Station kag PDAG nagpositibo sa drug test. Duta nga ginatindugan sang Aganan Flyover pasiraduhon sang tagiya kung hindi makabayad ang DPWH kag IBC nga kontraktor. Dugay-dugay na kuno nga hulat nila da ang lupa bala naging butangan sa Aganan Flyover. Hasta subong kuno duway pa maimpasan ay pa sila mabaydan. Ay sus! Amo lang ning isabat sa inyo ho sang DPWH
Oh, why pagani namon matapos? Bayda na namon ka mo? Why pagani mahuman? Kita nyo dugid ngang department namon. Departamento nga damo programa pero wala human. Kung may human man substandard. Kung may human man palpak. Kung wala human, tilaban-laban ghost project. Lalaki nga nagabiyahe sa motorsiklo arestado matapos makuhaan sang 5 kabala. Saging kasanga search warrant sa Barwasang San Dionisio, Iloilo. Opisina sang TTMO. Nagpost mo plano nga emerge sang Iloilo City Government. Sa lugang nga mga balita, street level individual arestado sa drug bypass operation sa city proper. Pila ka senador nakigistorya kay DSW Secretary Gatchalian angot sa payout sa anomalya sa syudad sang Iloilo suno kay Asik Ledesma. Kay may 17 tananto ka mga pagpailan sang kaso. Nami man na para at least bala madudla sila mga kabyanan. No? Sa to sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kag pag-appoint kay Attorney Heneda Genes bilang SP Secretary sa Iloilo, wala gin pasugtan sang CSE. Alas 4:56 aga oras diri sa ato sini nga pagpangalagan. Azer Abilar, Coffee Morning sa tanan. God bless the Ray, watching from Barasan, Putotan. Nagapamatigig kami diri kada katutok sa imo sini nga pagpangalagad. Salamat sa kay Ma'am Azer Albilar. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umalay. Sa mga balita nasyonal, ginpayag ni ICI Chairman Rogelio Singson ang iya sini nga pag-resign effective December 15. Ini tungod mga kabyanan nga balya our family is in danger. Why kami na anad sa heightened security kag why kami maanad nga ang amon hulag ginabantayan kag ang akon nga pamilya wala maanad sa mga kasubong sini nga mga kontrobersiya. Iyang balyado na maguhan ng pamilya ko and for the security and for the less stress mga kabyanan ma-resign sa bilang independent Commission for Infrastructure Chairman o kon ICI ining si Anay DPWH Secretary Rogelio Singson mga ka-K5 effective December 15. Ang balyaway man kuya sang problema sa ICI ang akon malangya nga ti ang pamilya ko nagaayo nga para hindi na ako ma-stress kag hindi anad ang pamilya ko sa madamo nga security nga nagapalibot sa ila kag sa posible man nga matabo sa amon. Ti amon tong ambal ni Rogelio Singson nga tani sa aton sini nga mga ka-K5 ang aton nga kongreso magapasar sang layi nga nagahatag sang mga opisyalis sang ICI sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Sang kinamatarong no nga tawag ni hupot sang mga sang mga pamproteksyon mga kabyanan sila sini nga security sa aton sini nga mga ka-K5. Iti hindi kuno basta-basta ni kiti mga dalaguan nga mga tawo diri ang iya sini nga ginatubang, mga dalaguan nga tawo ang iya sini nga ginakontra no sa pag-imbestigar mga kaabyanan sa Independent Commission for Infrastructure o kon ICI suno kay former Public Works Secretary Rogelio Babes Singson mga kaabyanan. Ang balya dapat may additional power and assistance for the Independent Commission for Infrastructure. Ang balya which he said nga kung may ara sa mga anomalya kag tawo nga mga dalagko nga ginaimbestigaran sa aton sini nga mga ka-K5 maproteksyonan ang ila sini nga mga nga pamilya no galing kay ti depende man ini sa pamilya kay pasabi kay Public Works Secretary Rogelio Babes Singson
nga ti ang pamilya ya do hindi iya kasaho sa mga amuning kontrobersiya kay ti natapos na gani ni si Rogelio Singson sa pagtawag ni pag-obra sa gobyerno nga ti ambas ang pamilya ya para tani kuno nga makapuway-huway sa kagales ang stress sa aton sa nga mga ka-K5 kay ti si Rogelio Singson sa aton sini nga mga ka-K5 no do may ginabatsyag man nga mga health issue no sa aton sini nga mga ka-K5 sa kaginatubang. That is why nga ti do mapuway-huway na lang siya no effective December 15. Ambalya, this is the first time in my life that I have been asked to take maintenance medication for heart because of my high blood pressure, high cholesterol, high creatinine. Everything is red flag on my body. Balya, iba si hindi ko rin matapos ang investigasyon sa ICI kag mabalda lawas ko. Ambal ni ICI Chairman Rogelio Singson. Tapos ang balya, we can go to war without the necessary ammunition. Ambal ni Singson sa aton sini nga mga ka-K5, and I call the Congress to pass bills that would give legal ammunition to the panel investigating of flood control anomalies. No? We cannot really rely on just one entity like ICI to solve the problem. It cannot be only one institution. We need several entities to help out, especially Congress. Amuning hambal ni Singson. Di karon kung why nagabulig ang Kongreso, masigtabon sang baho sang ila mga kopdanan, di gido makadulula gid man gana kung ikaw ang nagapungko bilang chairman sang Independent Commission for Infrastructure o kon ICI. Sato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Amuning problema, no? Amuti ginamo naghambal nga palamuti lang kuno ni kung ang mga piyak pato nga grupo, piyak nga kolor sang politika, ang mga Green Nation nagahambal sa aton sini nga mga ka-K5 nga do palamuti lang kuno ni nga ICI pangkapan-kapan mga kabyanan sa mga gakatabo sa gobyerno nga korupsyon. O lang tawa bala na subong. Kailan tawaan nyo di subong ang mga ginapang pailan sang kaso kay do mga wala gid gani mga kabyanan sa sentro kag sa ginasinggitan sa mga pumluyo. O ang ging-rekomendo mga kabyanan sa ombudsman si former Senator Bong Revilla Bodotsky. Nga ang gina-expectar sa mga tawo lain nga politiko ang i-recommend sang ICI para mga ka-K5 no maimbestigaran kag mapailan sang kaso sang ombudsman sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Di basi kuno amo nang ginambal lang ati basi ginakalo-kalo dira sa sulod ang mga impormasyon. Ginakalo-kalo. Kag ginamini-mini may nimo catch the monkey in the show kung sino lang tong mapilian. Pero tiyang satisfaction sang tawo kung sino yang dapat nga kasuhan. No, waaya banwa nagakatupa. No, may nabamol ginambal ta nga may karatulat to nakitaan ligad to. Nga manog December na pero wala gyapon sa may na priso nga mga politiko. Alas 5:03 ang oras sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa Balitang K5 sa umaga. Good morning Ma'am Lara Sumagaysay, Sir Bibot Bet Celosio, Marilo Pasingkin, Robert Ligaspe, kag kay Enrique Boy Pora sa Barangay Kalyan Puto nagapamatigid sa aton sa nga pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa umaga. Yeah! Merry Christmas everyone! 500 na ang budget! Salute you na! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate, sabaw lang ng tinola. Sa bahay ng kuya ay nag-iinuman pa. Ang bawat tahanan pinagtitipid pala. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong
tinapay, ham, keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Ang budget, 500 piso. Alas 5:04, si Sandro Marcos, ang kamagulangan nga bata ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nanumpa man sa atubang mga ka-K5 sang ICI sa patigayon nga executive session bilang isa sa mga ginaimbestigaran man sang Independent Commission for Infrastructure. Sa aton sini mga pinalangga nga tagpalamati. Sa aton sini mga kauturan, ilang tawon tani ilang tawon tani. Kung meron tayong ang bata sang presidente nagsumite sang iya kaugalingon kukulangin para at least nga madula ang duda sa mga pumuluyo. Hay nako, giliw, nililigaw tayo dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo, kami na ang bahala sa Pasko. Alas 5:05 mga kabiyanan sa pagbalik naton, konta balita karitipon sa aton sining nga patrol with ka-K5 AJ Cordoba. Kag sang aton sining nga news center kag pila ka mga balita nga natipon sang aton sining mga beat reporters sa ila sining nga mga tagsa-tagsa ka mga beat assignments. Ang oras alas 5:05. Magbalik ang balitang K5 sa umaga, kaupod gyapon si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural.
Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM.
Halipri dyan Mga K5, alas 5:14 sa aga. Welcome back sa pagpakalagad sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Namian si K5 Uting Guanson sang kantaw. Kada agay kita nyo may mga bag-o kuya nga mga komposisyon dire nga ginapatukarya. Aligad tong adlaw gipatukar ko di ang Noche Buena package ka 500 pesos ang amonyo. Merry Christmas, everyone! 500 na ang budget! Noche Buena! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate ng manok na tinula sa bahay ng kuya. Libaton ko ang lyrics bala. Nya! Nya! Christmas, everyone! 500 na ang budget! Noche Buena! Tahimik ang gabi na walang nagsasaya. Nagluto si Uting ng manok na tinula sa bahay ng kuya ay nag-iinuman pa. Ang bawat tahanan pinagtitipid pala. Alas 5:15 magkakakipay oras sa ato sa Liga Pagpakalagad. Oras kinatulog sa ato sa kalawan sa mga produkto ni Dr. Amel Itangoy. Ang Klinika DTX 500, DTX Coffee Mix, kagag Klinika D3 Bio, Mighty CD Alkaline Base ka Vitamin C. Mga suplemento ni Dr. Amel Itangoy nga saragin makabulig sa ato sa nga ikayong lawas kung may ginabatsag ikaw nga mga balatian. Tistingi ang herbal, tistingi ang mga produkto ni Dr. Amel Itangoy. Wala sa imposible mga kabyaran, basta gani herbal mga ka-K5, sigurado nga makabulig sa inyo sila nga ikaayong lawas kag sa inyo ginabatsag ka mga balatian. Ilabi na gid sa may mga ginabatsag subong nga mga masakit, no? Uso ang trangkaso ila nato busipon, naton sila nga mga kabyanan pneumonia, TB, damo subong ang mga viruses kag mga flu-like symptoms nga mga balatian mga kabyanan, mag-inom kamo sang Klinika D3 Bio. May vitamin D3 ka na may extra virgin coconut oil ka pa na pamatud-an na sa mga eksperto nga isa sa pinakamayepektibo nga pagpatay kag pagkakas sa mga kagaw kag bacterial infection sa lawas naton. Ang Klinika D3 Bio nga may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil, ang pangalan Klinika D3 Bio. Basta gani vitamin D3, Klinika D3 Bio. Hindi ka mo magbakal kag untaten nyo na ang pagbakal sa mga vitamin D3 lang. Dapat vitamin D3 with extra virgin coconut oil o kon VCO, Klinika D3 Bio. Amo nang aton sini mga kabyanan nga kampiyon nga produkto. Klinika DTX 500 para sa may mga diabetes, hypertension, Klinika DTX 500. Sa may mga kidney failure, taas ang creatinine, taas ang SGPT, ang imo sini nga liver. Inom ka sang Klinika DTX 500. Parisan mo sang Mighty CD Alkaline Base ka Vitamin C. Babakal ang mga produkto ni Dr. Amel Itangoy sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Nga napamtang sa Pasig City Branch Kalinog Cosmart. Kag dira sa may Miagaw, sa may tupad sang MCR Agriventure, kag diri sa may Haro sa kilid lang sang St. Robert's International College malapit sa Robinson Saro. Ang Klinika de Alternativo ni Dr. Amel Itangoy may libre nga konsultasyon, wala sang bayad pa konsulta kamo mga ka-K5. Alas 5:18 naka-standby na sa linya si ka-K5 AJ Cordoba. Ka-K5 AJ, ano ang mga pinaka-latest nga update na? Ngay mo na tipon kag mga balita, ngay mo sini nga nakuha sa pagpangalagad sa nga patrol subong nga aga sa paglibot-libot mo diri sa may syudad sang Iloilo. Standby ka K5 AJ Cordoba sa mga nagapangunang nga mga balita. K5 News FM Kampiyon Report. K5 AJ sa report. Standby. Ginatingwa naton nga magka-correct ka ang aton sini nga linya sa patrol, sa aton sini nga mga ka-K5. Dapat ka-standby na sa kinapa. Roland Jimenea, good morning, good ka-K5 Ray.
nagtukar naman ang paborito ko nga Sunata Agapa, Erlina Tilar Maggoles, sa kay Genesis Rex Agnes, no, sa aton sini nga mga ka-K5 nga nagupod gid sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, ara na. Ang aton sini nga patrol. Ka-K5 AJ sa report, go ahead. Ka-K5 Ray, okay na? Ha? Ara na. Ha? Hello? Ara ka na? Ka-K5 Ray, ayos na. Okay. Sige, banat. Ka-K5 Ray, 3 sa 4 ka mga suspetsado sa ginkasanga joint drug bypass operation sa nga Dumangas Municipal Police Station kaga Provincial Drug Enforcement Group nagpositibo sa K5 Ang nagpositibo ang mga si alias Joem, main subject, o kon HBI ka K5 Ray, alias Pato, kag alias Kalbo, mamakutod si Pato at si Kalbo ka K5 Ray. Kung sabihin, patinilikdan ginkasaining bypass operation sa Barangay Rosario, Banluatang Dumangas. Kaya nga po nila sa nga LGBTQ K5 Ray nga mangod ni Pato at ni Kalbo nagnegatibo sa drug test sa K5 Ray. Kung matanggaan nakuha ni sila sang 180 grams kag may market value ka K5 Ray nga 1.2 million pesos ka K5 Ray. Samtang are ka K5 Ray matahang-tahang nga balita. Ang controversial na kasi K5 Ray nga ganan flyover. Ano kakahang na? Ano nga katumbal ging gamit mo? Kutitot o kon siling labuyo? Ha? Hambal kasi lala ko din kasi K5 Ray marka DEMONYO kuno. Makano? Marka DEMONYO. NYO. Pwede mo malang mitlangon nga gini-spell out mo pa haw. Makadili mo nyo, gintagaan mo pa ka, kuya sa kubraya. Gintagaan mo pa ko sa ubra nga magpanumdom. Yambal na lambla. Ano ko yambal ya? Marka demonyo ko nga katumbal. Anong demonyo nga katumbalaw? Amot yan nga saya, way magani ko nakabalo. May ara gali nga katumbal nga makadilimonyo nga katumbal? Ari ka kinadlaw di sa akong kaunon kuno si February patubo-tubo gid sa kakahang. Iro naha sa pa kaon siya. Ako pa yaya pa kanon. Kaya ano karon ng natabo da sa may aganan pa over dao? Nga gibutangan da sa nga karatulada nga private property, no trespassing, DPWH, IBC contractor, unpaid claim lots. Kaki-5 AJ? Amoy na kaki-5 rin, ang nakasulat sa porsyon nga bahin sa nga aganan flyover kung sabihin may nagapanag-iyan hali nga private lot. Kaya ang masakit kaki-5 rin, kaya gin-construct ini sa itong ginsugurang construct sa itong 2016, kaya gin-contact sining 2022, kagin padayon na 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Base hanggang kwartade nga inog pa kayo sa to sini nga mga ka-K5, no? White man gina siling pero hambal sa mga pumuluyo base kuno kagi kundi na nagkaladto base gin pangkapital pa ginaulat pa ang ginansa amo ang ipakayuda ka-K5 BJ. Yes, correct in K5. Pero nga ba nila daging pauntat ko ng construction da kay tungod sa lupa da kuno para tubla sa may ungka flyover, no? Nga tawag ni naga-usmod. Pero tiabot ko ano na ang development sina kay tiway man sang may naga-explikar na sa pumuluyo sa aton sini nga mga ka-K5 ti ang partida sa lupa-lupa nga na kang san-o pa naging procure kunong lupa 2016. Yes, correct. Bakal sang gobyerno mamo kung ang lupa nga na nga may private lot tapos pariktugan mo sang project baklo na sang gobyerno, baklo na sang DPWH, no? Or kon sa aton sini nga mga ka-K5 negotiate nila na para mapatigayon ang proyekto sa gobyerno mga ka-K5 ba EJ Cordoba. Di ginabakal na, hindi na pwede nga way ginabaydan kay ginabakal ka-K5 EJ. Yes, correct in ka-K5 Ray. So ako yan to kada. Di may papili sa nga nagapamatuod nga way gimakurok bayad daw.
Yes, ang owner gid mismo kasi tabre nga si Ma'am Au, no? Di nang iya siya nga lupa gid amo na sa gibutangan niya o kun ang lupa nga tanan gid nga ginobrahan sa nga aganan flyover iya lupa. Ang ginbutangan niya lang kasi 5 ray pihak at pihak, pero padala ko naton bala sa crossing dira sa may pasulod sa Pabiya at pasulod sa Balabag. Hindi na nato iya. Ang nila nga way pakadto sa Santa Barbara nga halos sobra ni siya 1,200 square meter ka kay 5 ray. Okay, te pila ko nung bakal 1,000 pila 300? 1,000 sobra 1,200 square meter. 1,200 square meters. Pila ko nung bakal siya? 2 million na gani kuno ka kay 5 ray. Kag sunod pa kay Ma'am Au, tama gani kuno ka barato ang pagbaligya nila. Kay kumbaga kay 5 ray gabuli gina lang tani kuno bala sa publiko. Pero ang 2 milyones gani sensilyo lang sa mga malita nga mga ginapangkurap to sa mga politiko to. Kag sensilyo lang sa 100 million pesos kaging balik sa nga undersecretary ng isang DPWH kag kay 5 AJ Cordoba. Di 2 milyones lang sa subong pa rin mabaydan. Wala pa kag kay 5 ray. Oh. Pila ko rin down siya, pila pala nakuha ya? Wala gid ka kay 5 ray maski. Ay zero gid. Ay, sino hindi maglain mo sina nga minamali-mali tatong mga kwarta to ginapang dulong to sa mga sa mga congressman to. Iya yan ay 5 duling way gid sa baton. Wala gid ka kay 5 ray. Ay sus. Ano kunong mga kondisyones aw? Di ba may mga papers pa nga ginaproseso mo ba si way pa matapos? Actually kay 5 ray, maging pakita siya kagapon sa aton nga mga papilis. Titulo ka duta, kadang ila sini nga agreement. Kompleto na kay 5 ray. Amo gani nga si Ma'am Au. San o sa dapat kuno baydan based on the agreement? Kay 5 ray? San o sa dapat baydan based on the agreement? Wala man sa may nakasulat sa ilang agreement kay 5 ray. Pero ang istorya na nila kuno sa DPWH nga bayrat siya dayon kay 5 ray. Pero wala siya sang may nabaton nga maski duling kay 5 ray. Ay sus. Ti ang pamangkot dira siya lang o kun ang iban pagida kamusta ang iban ng tagiyas nupa da? Actually kay 5 ray magulutod man lang ini sila ang tag-iya dira sang duta. Halin sa punta to pagadto sa punta. Halin sa punta to sa point for point sa nga ganan flyover? Yes, kay 5 ray. Pamilya sila tanan. Ti kamusta mga utod diyan kabato na? Amo na gani kay 5 ray nga siya ang gina-pressure subong sang iya nga mga utod kaya niya sa nga mga utod no yara sa luwas ang tungsod. Ang iya 2 milyon, ang iban to nga porsyon sang iya mga utod wala pa to babalaan kung pilak milyon man. Hindi isa dira lang kay 5 ray. Bali duwa lang ini sila ang owner sang duta ang piyak iya, ang piyak iya. Di ana amo gani pamangkot ko sa imo gani nga ang iban to bala nga porsyon sang aganan flyover sinong tag-iya? Iban man nga mga tawo? O yes, kung, correct kay 5 ray. Amo na gani pamangkot ko sa imo kung kamusta sila kung nabaydan man anong impormasyon nakapabangkot sa aton nga impormasyon kay 5 ray gagapon wala kita dito makapangusisa gid mo kay focus kita kay pamangkoton mo kung mamti na kausisa ka sa mga kopdanan mo ni nga nagatag nagibaliga di sang lupa nila para matigayon ng aganan flyover kung sila nabaydan na or ikaw lang ang wala mabaydan ikaw lang wala masitol. Yes, no, kay 5 ray. O, pwede ganun si saon mo dito sa may DPWH so katuan mo tong DPWH to o si sa atong mga mga tao to nga nagapainit ng sambuli nila to sa plungkuan nila o si saon mo balo mo sir may karatula to nakabutang sa ganan flyover nga private property to kuno o trespassing tinong mambal nyo sila kaya wala pa kuno to mabaydan to sila since 2016 balo mo pa sir 2 milyones pa lang na sinsilyo lang na sa ginapang kurakot nyo wala nyo ginabaydan ang balon mo yes, no kay 5 ray. Ang balon mo ged? Hindi lang. Sa kanang paraan. Hindi ko ang balon mo gid sila nga Sir Sensilio wala na sige pangkurako. Basi di nakakagato bisi na kami DPWH daw. Basi bala kag kabiliyahan nila kag sementuhan yang sungad mo aw. Kay 5 BJ. Bakit lang kasi February naga sa nila o? Pamangkoton mo nga sir may private property no trespassing to nakabutang sa ganan flyover o. Imo ti gang complaint to ni Ma'am Amuning nga way pa sa Maydan ano gid man ning proseso sini Mama siraw kag pila to ka lupa pila ka owner sang lupa to ang ginpang settle ninyo nga para lang matigayon ang ining nga proyekto kag ano subong ang status sang sining mga owner kadtuan nyo to mismo sa DPWH i-follow up nyo tong report dito.
Ayos. Oh. Kadtuan nyo dayon. Oh, kay tiway sabay makasabat tada langan man yang mga tupad balay da kag mga balay da skilid pa man kuton nyo. Uno ni pwede sa kuton nyo. Apa man kuton ta? Kaya sila na makasabat kung nabaydan gimano kung wala. Kag kung ano pang concern kay 5EJ. Gani kay Pebre. 2 milyones wala na kagamay na nga kantidad. Kag nga amo ni problema nga ang mga lupa sa mga tawo ginabakal sa gobyerno kay patindugan sa proyekto pero duha roson makabayad pero ang kurakot nga ila ginapain para sa bulsa nila, no? Advance pa. Pati ka? Advance pa nila nga nagkakakuha. Why kita? Perdi kita ton yung mga pumuluyo. Sa ton sila nga mga ka-K5 do kita pa ya ang aton pa propiedad do kita pa yang ginainto. K5EJ? Yes, do ginapatiog-tiog lang kita nila sa patay. Ay, usisaon tanan sa DPWH na pamatian tang explanation nila da kay 5EJ Cordoba. Copy ka kay Padre. Oh, sige. Din ka mo subong? Ari kita diri kay Padre naglibot-libot no sa bilog ka syudad sang Iloilo pero nagadulom subong ang timpo no kaga burbantayan na kay mayara nga daan sang bagyo nga si Welma kay base gulpi lang magtupa ang mabaskog bukod mamundog nga pagulan so sa aton nga mga pumuluyo no preparar lang gid kay siyempre balantaman nga gamay-gamay lang ulan ginabaha din ang pila ka porsyon sa syudad sang Iloilo pero sa subong kay Padre matawhay pa ang dalanon diri kaga malaka pa sang mga motorsiklo nga nagalabay o kon mga nagabiyahe nga mga jeep kay Padre. Sige. Ang nga balita, no, ginadulong ising nyo sa Kalwan sa B3 na para sa ubusin ko nila na kagkasong mag-date ng bayan. Opo sa patrol, si Kakitag G. Santalaro na ko naman, si Kakitag AG Cordoba. Para sa kampiyon nga balita, servisyo mo bito, kagalingawan, Tililo. K5 News FM. Oras mga kabiyana na 5:30 sa aga, oras sa balitag K5 sa umaga. Sa ato sining nga mga ka-K5 na batian na si K5 AJ Cordoba sa aton sining patrol mga ka-K5. Alas 5:31 mga kabyanan. Good morning kay Ma'am Presyo Jess. Good morning kay K5 Ray Umalay. Nagkapamatigid sa ito sila nga pagpangalagad. Ibalaon tabi kapon to nung natabo tos bata to nga babayi sa dalagita to dito si anyos na do dalaga naman no sa to sila nga mga K5 may diferensya ni siya mga kabyanan makabig ni siya nga PWD o kon person with disability o kon may yara sa ginatawag nga special needs. Sa aton sini nga mga K5 anong natabo paano siya nga nakalabot kag nasapuan dito nga nagutaw-utaw na sa tunga sang baybayon. Sa aton sini nga mga K5 nauna ni responde dito kapon ang K5 News FM Iloilo team no sang masapuan ining bangkay mga K5. Ang report ni K5 Wayne Cerudo Sinyeres Bayraman sang News Center. Sa aton sining mga K5 sa sining report. K5 Wayne sa report. Go ahead. K5 Ray, nga sa karon ginahulat pa sang Iloilo City Police Station 8 ang desisyon sang pamilya bala kung luyang nila magpa-autopsy kay K5 Ray. Pero sandig sa ilang initial nga investigasyon, wala man sang foul play nga nakitaan ang kapulisan kay K5 Ray. Kay ang ining dalagita, ang 12 anyos nga dalagita kay K5 Ray, nakitaan nga nagautaw-utaw sa Parola Wharf kung sa diin may ara ini sang pila sa ulo kay K5 Ray kag ginapatian nga basi na hampak sang balod rason nga nakuha sini ang mga pilas o kon nakadalinas bala ka kay 5 Ray sang gintuyo sini nga magpanaog sa sa dagat kag naibaluan nga ining ang dalagita kay 5 Ray ang mayara sang autistic spectrum o kon nabalaton may special needs kay 5 Ray kag ang nadula ini sang
Miyerkules sang aga kuno kay K5 Ray alas 10 ini sandig sa pahayag sang iya himata mga alas 10 kay K5 Ray sang aga nadula ini ang biktima nagwa kuno sa ilang apartment kag natingala ang iya nga pamilya nga hapon na o kun manog gabi na kay K5 Ray wala sa gihapon ini nakapauli rason nga gin pablotter and gin pangita Manila. Actually nagkadto sila sa lugar o kun sa area kung sa diin nga nasapuan ining dalagita kay K5 Ray apang no sang time nga to ang sang Miyerkules ang gabi wala nila nakitaan kay K5 Ray kag amo to nakita nila ang report diri sa K5 News FM Iloilo nga amot nakita nga may nasapuan nga isa ka bata o kung sang isa ka dalagita nga babayi dito sa Parola Wharf rason nga nagpadulong sila sa area kag dito na kumpirma kay K5 Ray sang iyang utod nga ini nga babayi ang iyang utod nga na missing sang Miyerkules sang aga kay K5 Ray. Amo na sa karon wala man sang nakitaan nga foul play ang sa initial nga investigasyon sang kapulisan wala man sang nakitaan nga foul play pero ginahulat nila sa gihapon ang desisyon sa pamilya kung aluyag nila. Paano ini siya nadula, no? Paano ano natabo ka K5 Buen? Nakagwa ini siya sa apartment kay K5 Ray. Actually, ang haba sa pamilya, ang permi man siya kuno kapila na siya kuno na missing kay K5 Ray, pero nagapauli man sa ilang balay. Ang laban nga area ya kuno kay K5 Ray lapas ang diri man sa Haro kag nalakat siya pero dutol-tulan niya man magpuli do mo yes, oo. Si amo na ang ginkatingala nila kay K5 Ray nga amo to wala na siya nakapauli sa amo na nga adlaw. So probably ano kalayon sa Parola Wharf dito sa balay nila? Anong pinakamalapit nga baybay nga malapit dito sa balay nila? Sa diin gani ni sila? Ang ara sila sa subong lang. Sa apartment nga diri sa Haro kay K5 Ray. Pero wala man ginhambal kung diin nga part bala sang Haro ang sa barangay San Jose Haro kay K5 Ray. Oo, dira man siya gin-report nga na missing. Tapos pero ang taga ni sila tumandok sang Saraga kaga naga-apartment lang kay naga-eskwela man ini ang dalaga kay K5 Ray. Okay. 12 years old, may special needs, no? PWD sa aton sining mga ka-K5. So 24 hours na ni sang madula antes nga sapuan. Kang Miyerkules nadula kag amo to kahapon lang nakita sang hapon kay K5 Ray. So wala sang foul play kag nakadepende sa pamilya kung ipaidalom nila sa autopsy report. Sige. Salamat kid ka K5 wen sa Sirudo Senyeres sa imo sa natipon nga balita gikarban sa News Center. As lang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakape ka na naka-detox ka pa. Gikan sa News Center ini si K5 Wayne Sirudo Senyeres para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Oras alas 5:37 mga ka-K5 sa to sa nga pagpangalagad ko ang report ni ka-K5 Reggie Damayo sa may San Dionisio, Iloilo dito sa aton sining counterpart sa K5 News FM Quinto Distrito. Lalaki nga nagabiyahe sa motorsiklo arestado matapos makuhaan sang 5 tanan ka bala sa kasanga search warrant sa banwasang San Dionisio, Iloilo. Sa kampyon nga report ka-K5 Reggie Damayo. Ka-K5 Ray magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon Comprehensive Law on Firearms and Ammunition ang isa ka lalaki matapos nga ginserbihan inino sang search warrant sa iya mismo nga puloy-an sa Purok 3 Barangay Poblasyon, San Dionisio, Iloilo, Huwebes sang aga, Disyembre 4 ka-K5 Ray. Ang suspect ang ginkilala kay alias Rocher, 54 anyos, wala sang asawa kag residente sang nasambit nga barangay. Sa interview naton ka-K5 Ray kay Police Captain Maria Rosela Sivin Binida, ang officer in charge sang San Dionisio Municipal Police Station, ginpahayag sini ka-K5 Ray nga nakumpiskar sa suspect ang 5 ka 9mm caliber ammunition kag isa ka bag kun sa diin nakasulod ang mga bala ka-K5 Ray. Nahibaluan man nga masobra 2 na kabulan ang pagmonitor sa suspect kun sa diin ka-K5 Ray may mga concerned citizen nga nagahatag sang impormasyon sa mga kapulisan nga nagapalupok ini sa ilang lugar. Sa karon ka-K5 Ray ang suspetsado ang yara na sa kustodiya sang San Dionisio Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon.
Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C. Ang MyTC mga ka-K5 mabakal sa Klinika de Alternativo, Medicina and the Wellness Center ni Doc Ramil Uy kag diri sa may Banwasang Sara sa may Bell Pharmacy. Ini naman si ka-K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Oras mga ka-K5 alas 5:39 sa aga. Salamat kay ka-K5 Reggie Di Mayo sa imo sining report. Mary Ricabar, Mary, oy, Mary Ricabar. Kamusta ikaw no magulak kag butwa Mary Ricabar? Take care and stay safe always ka-K5 Brave. God bless you and your family. Salamat kay Mary Ricabar. Nagapamati gid always sa ato sining pagpakalagad kay Precious Jess Norma Dana Baldoque. Nagapamati man sa kay Ma'am Maricel Baloro Kasipli Nancy Pino. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good. Salamat kid sa pagpamati Ma'am Nancy Prino, ang aton sining isa sa listeners every morning nga nakatutok gid sa balitang K5 sa umaga. Ang atianta report ni ka-K5 ka-K5 Jenny Kauyunan no sa sining natalana nga pag isa sang opisina sang TTMO kag Posmo sa syudad sang Iloilo. K5 Jenny Kauyunan sa report. Go ahead. Plano ka-K5 race ang Iloilo City Government nga emerge ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kun ang TTMO kag Public Order and Safety Management Office o kun POSMO matapos ini ka-K5 race nga ginpresentar sang Human Resource Department ang ilang proposal. Suno kay Mr. Odarico Garbanzos ang head sang duha ka mga opisina nga dapat unified ang duha ka opisina bangod ang ila obligasyon kag tuyo ang konektado lamang sa isa kag isa. Dugang pa sang natungdan nga ang pag-merge sang duha ka opisina ang nagahatag man sang dugang nga kahigayunan nga makaobra sang dugang nga mga divisions kang functions agud epektibo nga makaserbe sang ila tuyo para sa syudad. Ginpahayag pagid kay K5 Ray ni Garbanzos nga bangod sa pag-merge magadugang man sila sang dugang nga personnel sa diin ang kada departamento ang mayara sang kaugalingon nga assistant department head, isa ang magatutok sa public safety kag ang isa naman ang maga-focus sa traffic and transportation management kag ang isa naman ka department head nga naga-supervise sa bugos nga talatapan. Sa karon ka K5 Ray gina-finalize pa sa Human Resource Department ang proposal agud ma-endorso sa Iloilo City Council para maaprubahan. Kagini nga balita ang gidulon sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapika na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kamping nga balita serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Oras mga kabiyanan na 5:42 sa aga sa ato sining pagpangalagad. Nabatian ng report ni ka-K5 Jenny Kauyunan. Alas 5:42, dugay makaupod na naton ang K5 Kamustahan, Western Visayas kag Negros Island Region. Sa aton sining mga ka-K5 diri sa balitang K5 sa umaga. Ang si Senador ang pila ka mga senador nakipag-istorya na sa kay DSWD Secretary Gatchalian suno kay Assistant Secretary Paul Ledesma. Si Assistant Secretary Paul Ledesma sang DSWD Region 6 o kung sang DSWD rather sa aton sining mga ka-K5 anay ni sang PDEA head sang Region 6. Dumduman yung sang una sa kasagsagan sa mga drogista diri sa may syudad sa Iloilo. Ang head sang PDEA amo ni si subong Assistant Secretary Paul Ledesma. So hindi na ni bag-o siya diri ang syudad sa Iloilo mga kabyanan. Pagka kay balo ako nga si Sir Paul Ledesma ni bag-o siyang mga nagakaytabo nga mga kasubong sini sa syudad sa Iloilo. Aton sini nga mga ka-K5. Di may 7-17 to tanan ka mga natala na nga pangpailan sang kaso
nga mga kapitan kag mga opisyales sa barangay nga naggalapas mga kabyanan sa sining pagpangbuhi sang ayuda nga nabaton sa ilang mga pumuluyo. Balaan nyo naman to kung sino nga mga kapitan kag mga barangay diri sa may syudad sa Iloilo, dila? Isubong ni nagapunga na ni sila kag nagatihin-tihin. Kung abuton sila sa kanimalason, base pa lang, mapakakas sila sa pwesto sang wala sa oras. Sa 2028 mag-eleksyon, di madotlan kay mo sini, pinagkalala nga kaso matubang mo ni ang disqualification to hold in any public office or hindi ka na pwede kapadalagan. Sa aton sini nga mga kakipay kung mapanatbatudan ng graft and corrupt practices sang mga politiko. Sa aton sini nga mga kabyanan, bugto murangos sila sa 2028 magamo sini. Ara na nga aton sini nga nga kamustahan, sige. Okay. Sir Wilmar, maayong aga sa inyo dira. Good morning, Sir Romy. Aga tapakakita, gwapo, halin sa Kalibo ba? Good morning, Sir Romy. Kag sa friends nato sa K5 Western Visayas. Nakapangapira kami, Sir Romy, kang DTX sa Coffee Mix aga pa. And of course, naka-inom raman kami, Sir Romy, kang extend food supplement kay ti Biyernes ka dya, day off sa Rumaan. Sir Romy? Balikan nimo, yes, sir. Damo kang salamat, no? Kag namin yung signal, no? Pupasensya kay medyo subong lang ako nakatabid no sa inyo kag sining aga kaya ang inyong partner si K5 Michael medyo nadulaan gid sang boses kay mahilig ay bisa magkanta. So wala boses. So, ako lang na temporary subong, base sa Monday man, mabalik man siya. I-welcome man nato ang aton karang autod dahil sa may parte sang Iloilo. Si K5, si Ray Umalay, sir, mayong aga sa imo dira. Mayong aga ba? Karami doon lilisipon lang kita subong nga aga, no? Ang aton sini nga mga kopdanan, ambot kundi na nagkalalad to. Pero sa aton sini nga mga ka-K5, no? Tuloy ang ligaya. Subong ikaw gali si Romy, ha? Si Sir Michael, nabaldagid ang tingog. Ang balon mo kung magkanta sa, hindi pagpatamaan birit para di sa magpaos. Mayo gid ang signal diri sa mga syudad kag probinsya sa Iloilo, si Romy. Yes, sir. Damo gyud salamat kag siyempre subong abing nga panhimpo medyo grabe gid ang aton karang kalamigon sa atong panhimpo. That's why nga ang atong mga kauturan nagamalasakit sa aton karang adlaw naton nga mga buluhaton. Sa aton nga mga kauturan no sa K5 News FM Iloilo kag Antique amon diri sa probinsya sa Aklan, no? Antique ho. Okay, sige. Sa aton karang pagpadayon, aton na ning kuhaon aton nga mga dalagko nga mga balita dira sa inyo sa Antique, Sir Milmar. Ano ang mga dalagko dira nga mga balita nga amo man gusto mabatian diri sa probinsya sa Aklan? Daw ka tawhay kag daw ka subo nga isot ta lang, no? Mga press nato sa K5 Western Visayas. Makanagapanguna namon nga balita dyan sa probinsya ka Antique, Sir Romy. Kahapon nag-umpisa rin ang provincial meet o kunang Antique Provincial Athletic Association meet APAAM 2025 sa Romy. Official nga buksan ni Governor Paulo Javier kahapon kag kadyang adlaw asa sa Domingo magapadayon ang Serenipal. Wala tamon labot kay will na basta sige ang sipal kang mga atleta namon diyan nga mga Antiqueño kay inspired sanda kadya. Bangod kahapon nagpasarig si Congressman AA Legarda nga sa tanan nga mga madaog kadya nga APAAM jay inyo ay bulan ko kamo ka national coach para nga batuan ta ang Iloilo kag Kalibo. Sa Wibra at sa masunod nga Wibra makumpit kita karanda kang mayad-mayad ito gruan natin sa kang mayad nga si Pal. Amora ang promesa ni Congressman AA Legarda kahapon sa pagbukas kang APAAM 2025. Samtang sa dugang pagid nga mga balita K5 News of Western Visayas sadyang panahon kang Paskwa ang mga PDLs o kung persons deprived of liberty sa Bureau of Jail Management and Penology San Jose District nakatipon kang 80,000 pesos nga income
sa paghimo kang mga matahom kag mga manami nga parol, no? Suno kay Jail Chief Inspector Diver Pantilaga, ang acting district jail warden kang BGMP San Jose, nag-umpisa kuno himo ang diyang mga PDLs kang parol katong Setyembre sa diin duro kuno ang mga nag-order kang andang mga nahimo kag nabaligya. Yang gam kuno nanda kay 5% Visayas ang anuman magatepa kuno sa andang tagsa ka mga pamilya. Ti basi may mga order pakamukang mga parol dyan. Pwede kita ka-request sa San Jose District Jail. Mura so far mga balita namon dyan sa probinsya. Sir Romy, balikan nimo. Okay, damogig nga salamat kung nagapreparar ang inyo karang provincial government pag-abot sa mga palaboton nga aton nga rang wibra. Siyempre ang akla namon diri hindi kami magpaperdiman pag-abot man sa suporta ara man ang amon nga provincial government. But anyway, ato man nga makadto man kita sabay parte sa sulad sang Iloilo. Kuan taman dito kay medyo dalagko man ang mga balita ang kinatabo. Si Ray anong ato mga balita dira nga gusto nato mabatian diri sa bilog nga Western Visayas. Si Ray, go ahead. K5 Romy, K5 Nismar and K5 Western Visayas. Ang mga balita diri sa may syudad sang Iloilo kahapon, masubo ini para sa pamilya sang isa ka 12 anyos nga babayi matapos mga kabyanan nga masapuan ini nga nagautaw-utaw sa bahin sang Baybayon sa barangay Barrio Obrero, Lapus. Ini nga babayi ang isa ka menor de edad, 12 anyos, kag naga-star kung nagapuyo diri mga kabyanan sa isa ka apartment sa may Haro. Sa aton sini nga mga ka-K5, ang ini nga bata may ara sa ginatawag nga special needs, no? Isa ka PWD. Kung sa diin nga masami nagagwa sila balay, pero naanad ang pamilya nga kumagwa ini, nagabalik man ini mga ka-K5. Pero sa gintalikdan nga Miyerkules, wala na ini makapauli sa ila. Kag kahapon sa ngapon, no, eksklusibo kag madasig nga koresponde ang K5 News FM Iloilo sa area kung sa diin nasapwan na ini nga isa ka bangkay matapos kamakitan sa mga pumuluyo nga nagautaw-utaw sa tunga sang Baybayon ining 12 anyos nga dalagita mga ka-K5. Depende pa sa pamilya kung may plano sila nga ipa-autopsy ang bangkay, no, sa aton sini nga mga ka-K5, pero sa initial nga information sa mga kapulisan daw wala man kuno sang foul play nga natabo, no, sa aton sini nga mga ka-K5. Sa dugang pagidnaton sini ka mga balita diri sa Iloilo kag sa syudad sang Iloilo mga ka-K5, sa aton sini mga pinalangga nga mga taga-Palamati ti kahapon natinguan nga ma-interview sa K5 News FM Iloilo si Assistant Secretary Paul Ledesma sang DSWD. Ini may kangtanan si gapon sa anomalya sa tagtaganay sang Assistance for Individual in Crisis Situation o kon AX dire sa may syudad sang Iloilo nga nag-viral matapos mga kabyanan nga tinabidyohan sa mga pumuluyo nga ang 10,000 ginahimo na lang nga 2,000 kaya ang 8,000 nagakadto sa mga barangay officials ilabi na gid kay kapitan. Daton sini nga mga ka-K5 tisuno kay Assistant Secretary Paul Ledesma nga ang tanan nga mga senador o kung ang pila ka mga senador nakipag-istorya na sa kay DSWD Secretary Gatchalian agod nga maimbestigaran ini kag mapayla na sa mga nagakaigo nga kaso ang ining 17 tanan kag napayag barangay officials mga ka-K5 diri sa may syudad sa Iloilo nga may kangtanan sa sining AX nga anomalya mga ka-K5. Alas 5:52. Amo ni mga balita namon diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo. Balik sa imo dira ka-K5 Romy. Okay, damo nga salamat Sir Ray sa Iloilo. Sa amon diri sa probinsya sa Aklan, ang amon diri nga mga dragko nga mga balita kagahapon ginbulabog kami sang ginatawag nga bomb threat, no? Abi namon diri lang sa inyo sa Iloilo kag kapis nagakatabo o antiki ang ining bomb threat. First time kaamon at natabo diri sa probinsya sang Aklan sang ka pribado nga eskwelahan diri ang ginbulabog sang bomb threat. Ginpadala ang text messages pinaagi sa Messenger
from a certain Abdul Luis kag suno sa sining suspitsado nga subong ay subject for identification sa aton karang Arako kag ang aton karang NBI nga ang ining eskwelahan ginbutangan apat abinin ka floor no, apat ka story. So tanan nga mga story may ara gid tig isa-isa ka bomba. So kagapon mga banda alas 9 ng oras sang aga nagapanik gid ang amon diri nga mga estudyante, more or less mga 300 ka mga estudyante from preschool to high school, okay to 12, kag pila ka mga teacher, may ara galing nga teacher nga nagkuan na dulaan sang ilang naglain ng pamatsagan bangod sining natabo nga bomb threat. Pero ang pasalamat na namon diri kagapon ka K5 Western Visayas kangamon diri nga EOD, kagamon diri nga PNP sa Kalibo kag Provincial Police Office madasig nagresponde kag nagdeploy sa ka nga mga kinan units kag ginhalughog no isa-isa ining floor sang ka private school diri sa Aklan kag fortunately wala man sa may nakita nga bomba. Pero ang pagpanik siyempre ara gihapon kag hadlock kag ang pagsuspend kag hapon sang klase gi-suspended gid no. Subulang adlaw siguro magbalik ang amon diri nga mga estudyante sa sini nga private school. Now angot sini nga balita ang amon diri nga EOD nagaprepara gid gusto kay ini nga matabo siguro next week Western Visayas maga-umpisada na ang ASEAN meeting diri sa mga isla sang Boracay kag ang ginakulbaan sa aton karang otoridad base may ara naman barang magtuhaw nga mga bomb threat kag mabulabog ang amon diri nga mga bisita nga nagakadto diri sa aton sa probinsya sa Aklan labi gid sa Boracay nga nagahimo sa sini nga ASEAN meeting. So that's why ang amon diring seguridad no subong nga panhimpo masyado gid ka stricto although nga palaboton ining Pasko pero mas stricto kami kay ini damo nga mga dignitaries nga kadto diri para magatender sa meeting kag ini nga mga bomb threat ang amon ginapreparan kay basic kon may ara man bala magtuhaw sa iban nga mga eskwelahan kag iban nga mga building sa aton nga gobyerno nga mag-cause ang panic sa amon diri nga mga pumuloyo K5 Western Visayas. Western Visayas, basi may ara pa kamo nga mga tugon bago kita magbulaganay subong aga sang Biyernes. Makatuan kita kay K5 Milmarca, K5 Nestor, Antique. So far, wairang gidman Sir Michael, Sir Romy, halong lang kita kay si Wilna gaparapit rin ka dumagi gidya sa Panay. Kag simple lang manakan. Digin makalipat inam gid kita di Tribayo kag may TC kay Bauti parehas ka dyan mag-uran-uran dapat mabatuan tang sipon hilanat ubo kag trangkaso. Sir Romy? Okay, damo salamat Antique kay Sir Ray Sir Iloilo may tugon kamo diri sa Kalibo. Okay naman kita ka K5 rooms ano. Wala na no inom lang sa klinika di Tribayo kay ti subong mula no ng tiyempo kag preparar sa pagsulod ni Bagyong Wilma. Same track di sila ni Bagyong Tino no. K5 Romy sa kay K5 Nestor na Palingga kag K5 Melmar de la Cruz ti depihin nyo lang nga taray-taray sa Binarayan na festival. Mula na K5 Romy diri sa Iloilo. Happy weekend! Okay. Daalong kita kay K5 Western Visayas. Na kita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday sa mga naga-celebrate sa gila sa nga kadlawan subong adlaw. Unahon tanay sang greet sang happy birthday si ang bata ni tita ni ang bata ni Manang Ana Ilisan Yap no. Nag-celebrate isang birthday kahapon. Happy birthday sa kay Inday Crisel Brim Ilisan Yapyu. Happy birthday Inday Brim Ilisan Yapyu. Ang iyagid sining pangalan si Crisel. Crisel Brim Ilisan Yapyu. Happy birthday sa imo. God bless you. And may the Lord give you more blessings sa imo sining kabuhi. Inday Crisel Brim Ilisan Yap
you, no? Palangga kagid ni mami mo kag ni daddy mo, no? Kay gani gabay pa nga mangin malipayon kagid si imo sini nga kadlawan sa kay Inday Crisel Brim Ilisan Yap you. Happy birthday! And of course, nag-celebrate man subong sang kadlawan ang amon sining klinika manager. Wa isang liwan ng isa sa pinakagwapang klinika manager sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy, si Ma'am Rica Ribatado. Happy birthday sa kay Ma'am Rica Ribatado. Ang bongga itan nga klinika manager sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, mga ka-K5. Si Mami Rica, happy birthday Mami Rix. Mami Rix, happy birthday. Why kita da Mami Rix? Bisan pang pizza lang. Mami Rex, pati lawa man tas ang pizza mo, Mami Rex. Happy birthday gid sa imo, Mami Rex. Ano? Happy birthday sa aton klinika manager, Ma'am Rica Ribatado. Alas 5:59 mga kabyanan sa ato sini nga pagpangalagan diri sa balitang K5 sa umaga. Sa ato sini nga mga ka-K5. Good morning kay Ma'am Rachel Beb sa Tuando. Sa kay Ma'am Bing Bibian Pagtuludan nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini nga mga ka-K5. Rose Marie Carbales sa kay Sir Benny Hermano. Good morning. Salamat kid sa imo, Sir Ben. Sa tanan-tanan naton nga mga listeners. Thanks God it's Friday. Adlaw kita sang Biyernes. Happy weekend sa aton sini nga mga ka-K5. And kita sa masunod nga simana. Dili lang sa kampiyon nga istasyon, same station, same Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Same station, same time mga ka-K5. Alas 6 punto sa aga. Salamat gid sa pangalan sa serbisyo publiko kag sambugos nga perso sa K5 News FM Philippines. Ako naman ang inyo kaupod sa tagsa kaaga ka-K5 Ray Espeha Umalay. Nagkapabilin sa mga tinaga nga the voice of the people is the voice of God. God bless us all mga ka-K5.